Mayong hapon, Negros. Inin Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Update nyo kami live sa Facebook kag sa YouTube channel. Kagkaroon pati nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Ginpasaka na sa 2 ka milyon ka pesos ang reward money para sa makadakop sa sospek sa pagpatay kay Marton Cue. Traditional jeepneys pasugtan nga makabiyahe tubtub March 2023. Mga produkto kapang Noche Buena, nagsaka na ang mga presyo. Punong barangay sa barangay Tagub naginyo sa bulig sang syudad. City Legal Office gitugyan siya sa iyang private lawyer. Kag sa good vibes, popular nga suba sa peak sa pandemic, kamusta na ayhan subong. Biktima sang hit and run nga food delivery rider na buligan pinagay sa tag 5 ka pesos ka donasyon sa netizens. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, may mga malaka-laka na nga pag-ulan nga na-eksperyensyahan diri sa Negros. Gani aton hibaloon ang manginlakat sang panahon sini nga weekend. Ang hangin amihan nga ang nagadala sang matugnaw nga hangin sa Pilipinas ang ginapaabot sa katapusan nga semana sa Disyembre tubtob Pebrero. Sa sini nga weekend, magaiso lang amihan kay magasulod ang easterlies nga mo naman ang magadala sang mainit nga dapya sang hangin. Sa Domingo, liwat nga magabalik ang amihan, ang Eastern kag Central Visayas, Palawan pati ng Kalayaan Islands ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may upod nga lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob. Ang Western Visayas, kabahin ng Negros Occidental, ang maka-eksperyensya sang lapta-lapta nga pag-ulan, dala naman sang easterly sukon ng hangin gikan sa Pacific Ocean. Ang iban nga parte sang Visayas Occidental, Mindoro, ang mangin magalumon man ang kalangitan nga may pag-ulan kag pagpanaguob, dala sang localized thunderstorms. Wala sang may nakita nga weather disturbance sa sulod sing isa ka semana. Sa number 9, 2 million pesos na sa karoon ng reward money sa makatudlo sa mga sospek sa pagpatay sa provincial consultant nga si Marton Cue. Ginpasakaan na sa provincial government ang reward money gikan sa 1.5 million pesos padulong sa 2 million pesos. Inigin announce sang Webes ni Governor Eugenio C. Lacson. Gintino si Mariano Antonio Marton Cue sadtong April 12, 2021 samtang siya ang magabiya sa iyang opisina sa Emerald Arcade sa Barangay Palampas sa San Carlos City. Si Cue ang nagserbi nga provincial consultant on hospital operations. Nagaserbi man siya sadto bilang Chief of Staff ni Anay 1st District Representative Julio Ledesma IV. Ang anuman nga impormasyon nga makatudlo sa pagdakop ng sospek o kung mga sospek sa likod ng kamatayon ni Cue ang pwede nga mahatag sa pamuno sa National Bureau of Investigation nga si Renua Baldovino. Sarang NBI malabot sa telephone number nga 703-2931 suno sa pahayag sa gobernador. Sa number 8, 16 ka mga COVID-related deaths ang na-record sa probinsya sang Negros Occidental sa bulan sang Nobyembre. Ining base sa report sang Provincial Incident Management Team. Sang Nobyembre 29 nga report sang 4 ka COVID-related deaths. 2 naman sang Nobyembre 16 kag tig-isa ang sa nagkalain-lain nga inadlaw. Sang Nobyembre 25 naman na record ang pinakamataas nga COVID cases, 308. Pero damlag pa suno kay Provincial Administrator Frando Diaz, ang mga COVID cases ng probinsya ang incidental o kung natukiban nga silang positibo sa COVID, bangod silang ginswab bilang requirement antes pa man madapatan sang ginakinahanglan nila nga medical attention sa mga ospital. Samtang, ginaduso naman sa Department of Health ang bakunahang bayan sa December 5 hasta 7. Ini para sa mga nagaedad 5-11 katuig para sa ilang primary series sukun una kag ikaduha nga bakuna. Para naman sa 12 to 17 years old sa una nilang booster dose kag para sa sinuman nga luyag magpabakuna sa 18 anyos pasaka. Sa number 7, Negros Occidental PNP nagapandam sa karon sa publiko batok sa posible paglaptas ang fake money karon nga bulan sang Disyembre. Nagapaandam sa karon ng Negros Occidental Police Provincial Office may angot sa posible paglapta sa mga fake bills o kung fake money subong holiday season. Sunod sa kay Lieutenant Judices Catalogo, spokesperson sa NOCPO,
Sini nga bulan sa Disyembre masami nagalapta ang peke nga kwarta, gani naga-monitor na karon ang PNP. Angot diri kag siya ang nagapaanumdum naman sa mga pumuluyo kasubong man sa mga negosyante. Damlag pa, nagpandam na ang Philippine National Police sa mga pumuluyo nga mangin mabinantayon ilabi na sa mga bumalakal sa mga merkado kag supermarket. Wala pa man sa karon sa may na-monitor ang NOCPO angot sa fake bills nga naga-circulate sa probinsya. Sa number 7, driver sang motorsiklo patay sang gintiro sang iya nga angkas. Nasapuan nga patay ang 37 anyos nga si Eli Marciliana kahapon sang aga sa kilid sang dalan sa barangay Minapasok, Banwa sang Calatrava. Ang biktimang may igo sang bala sa guya. Sa investigasyon sang PNP, ang biktimang papauli na kuntani Miyerkules ang gabi sang iniyang gintiro sang iya manang mismo nga angkas. Nagpalagyuman gilayon ng suspect sakay sa motorsiklo ni Marciliana. Nakuha sa crime scene ang duha ka mga bala sang 9mm caliber pistol. Ginahibalo pa karon sang PNP kung sino ang may kaymuan sang krimen kag kung anong motibo sa pagpatay sa biktima. Sa number 5, kapin sa 200 million pesos nga utang sang syudad sa Central Negros Electric Cooperative, handa nga bayaran kag tinguan nga ma-offset sang syudad. Naglabot na sa kapin 200 million pesos ang bayaran sang syudad sa Sineco, pero sunod sa kay City Administrator Boyet Maghari, 80% sang utang ang halin pa sa natinalikdan nga administrasyon. Nag-average sa masobra 6 milyones pesos ang bulan nga bayaran sang syudad sa kuryente. Hindi karon ang ginatingwaan nga babayaran sang syudad kag ma-offset pinaagi man sa pag-improve sa serbisyo kag pagtukod sa duga nga infrastructure projects sang Sineco. Ang syudad ang may kapin sa 90 milyones pesos man nga sulukton sa land tax sa Sineco. Magluwas sa balayran sa kuryente, ginareview naman sa syudad, pati ang balayran sa supply sa tubig. Ang local government ang mag-audit man sa gin-develop nga system sa mga utility firm antes matapos ang tuig. Percent na siya. Kasi updated man tayo sa current mo. In fact, sa time ni Mayor, wala man tayo pending except the most current month. Pang isa sa mga nga mabayaran sila. Yeah. Nga matapos. Pero in exchange, they have to give us sort of some infrastructure improvements kag services para nga maskin bayaran sila, imbis king gastos ang city nga improve, sila man ma-improve. So, amo nang gina-work out. Sa number 4, presyo sa mga pang Noche Buena ang nagsaka sandig sa monitoring sang Department of Trade and Industry. Pero sunod sa DTI ang presyo ang yara sa suggested retail price. Pila sa nalakip sa Noche Buena products sa mga fruit cocktail, queso de bola kag pasta. Sunod kay Rachel Nafable, ang Provincial Director sa DTI, kung ipanggid sa nagligad nga tuig nasulod sa ginatugot nga 10% increase ang ginsaka sang kalabanan sang sini nga mga Noche Buena products sini nga Disyembre. May yara naman sa iban nga masobra sa 10% ang ginsaka. Sunod kay Nafable, ang mga Noche Buena products hindi makabig nga kabahin sang basic necessities and prime commodities. Klaro niya nga nag-issue lamang sang violations of price increases ang DTI para sa basic necessities and prime commodities. Ang SRP sa Noche Buena products nagaserbe nga guide sa mga konsumidor sa ila pagpili sang balaklon nga magsanto man sa ilang nga budget. Samtang padayon man ang monitoring sa mga Christmas lights kag ginaabisuan ng mga konsumidor nga magbakal sa mga mayara sang ICC kag PS Marks. May ara nga suggested retail price, but ang Noche Buena products are not basic needs, no? Hindi siya basic needs. So within SRP man sila tanan, within SRP, no? Ang pero pwede sila kapili based sila budget kadamo sang brands na pwede nila pilian. Sa number 3, pagkalatawon sa karon sa City Legal Office sa Bacolod ang dismissal order batok sa punong barangay sang Tagub nga si Noli Villarosa. Wala pa nabato ni punong barangay Noli Villarosa ang dismissal order nga gipapanaog sa Office of the Ombudsman for the Visayas batok sa iya kay kagawad Raimundo Pendon nga gipapanaogan naman sang 3-month suspension sa kaso nga simple misconduct. Inimikang tanan sa gipasaka nga reklamo sang retired teacher nga si June Medalla sa gipatuman sadto sang barangay ang pagguba sang pader sa ilang compound sa Ramilo Drive sa barangay Tangub sang Agosto 2019. Si Villarosa na naghingyo na sang bulig sa syudad pinaagi sa City Legal Office.
Pangadwa na kabeses nga ginpamatbatan nga guilty sa kaso nga simple misconduct si Villarosa. Ganit na lakip sa ginmando sang acting ombudsman for the Visayas nga si Jane Aguilar among perpetual disqualification from holding public office batok sa punong barangay. Ginrefer naman ni Ting si Villarosa sa iya nakuha nga private lawyer agud na paiway ang conflict of interest. Sa number 2, pamilya sang consultant sang National Democratic Front kag ginalegar sang Army nga top NPA leader nakuha na sini ang iyang bangkay. Samtang ginkondenar naman sang Army ang mga akusasyon sang NDF. Ginaasikaso na sa karon sa pamilya sang napatay nga National Democratic Front consultant nga si Erickson Acosta ang iya sinibangkay. Ilaluyag i-retrieve matapos nga mapatay sang Miyerkules sa Barangay Kamansi sa Kabangkalan. Si Pablo Tariman nga amay sang iya misis nga si Karima nga napatay man sa enkwentro sang nagigad nga tuig. Amo karon ang nagaasikaso sa bangkay sang iya umagad upod ang iya apo nga anak nanday Acosta kag Tariman. Wala pa sila makadesisyon kung bala ipa-cremate ang bangkay antes dalon balik sa Metro Manila. Samtang mabaskog naman yung ginakondenar sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army ang ginasiling nga hindi amo nga akusasyon sang NDF Negros. Liwat nga ginapanindugan ni 303rd Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte nga lehitimo ang natabong nga enkwentro kung sa diin napatay si Acosta kag ang upod sini nga si Joseph Jimenez. Initaliwa sa ginsiling sang progresibo nga grupo nga ginkuha nga buhi ang duwa kag ginpatay sang Army. Ginapanginwala man ni Pasaporte ang ginasiling karon sang grupo nga ginabdak sang Army si Ronald Francisco kag iya sini pamilya. Sa balay ni Francisco nagatiner kag ginkuha sanday Acosta kag Jimenez suno sa grupo. Tubtob karon wala pa makita suno sa grupong pamilya ni Francisco kag ila ginapanawagan ang release sa pamilya. Suno sa Army, ini ang desperado ng atikang sang grupo agod higkuan ang reputasyon sang militar. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Status quo anay kung makapadayon na sa gihapon sa pagbiyahe ang mga traditional jeepney sa Bacolod City tubtob sa March 2023. May report si Nico Delfin. Hindi na kinahanglan pa sa mga driver kag operator sa mga traditional jeepney nga irehistro ang ilang mga jeep bilang private vehicle. Nakasugtan sa pagsinapol ng Mayor Albi Benitez upod sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kag Land Transportation Office nga i-extend ang provisional authority sa mga traditional jeepney hasta March 2023 agod makapadayon sila sa pagbiyahe. Inisamtang ginahulat nga malabot ang kinahanglan nga kadamuon sa mga magabiyahe nga modernized jeepney sa Bacolod. Suno kay City Administrator Attorney Boyet Maghari, ang paglabot sang status quo ang kabahin sa mga ginatinguaan nga win-win solution sa tunga sang problema sang pagpatuman sang PUV modernization program. Naka-find na way kita sa proseso when we sat down yesterday with LTO and LTFRB nga ang for hire status sang aton nga mga traditional jeepney operators will be retained. So ang role gid ka city subong kitang ga-facilitate no nga hindi mabudlayan kiti isa pa gid nga gina-facilitate ni mayor nga makabutang di opisina ang LTFRB as soon as possible. In fact, there's already a standing request sa ila gapangita na lang pwesto para hindi na magpatabok pa Iloilo so soon we're also expecting that. Humalin sa Lunes kapin sa 300 na ka mga driver operators ang nakasubmit sang dokumento sa City Administrator's Office para sa nagapadayon nga validation sang syudad. Sa record sang LTFRB, masobra 2,400 ang kinahanglan nga jeep sa 24 ka mga rota sa Bacolod. Sa sininga bulan, ginapaabot sang katapos ang transport sector nga mabaton ang PA nga malawig naman nila nga ginihinyo sa LTFRB. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kaagiani naman ang papabalo namon nga pang pag-good vibes sa inyo sining weekend. Sa nagpeak ang pandemic, kadaman sa ato nagapangita sa lugar nga makapaliwaliwa kag makatusmaw sa tubig. Gani, naging popular ining suba diri sa Maysilay City. Do halos hindi mahulugan sa dagom o suba sa kadamo sang tawo. Ang nami pagid diri ka may diving spot kag ang hulugan mo nga tubig amo sini katinaw. Lagaw ta sa buwas sa tripping ni Romel at 7 p.m.
Kag sa Baganihan naman, isa ka food delivery rider biktima sang hit and run. Tungod sang hitabo, hindi siya makabalik trabaho. Kami bali ang iya nga abaga. Pinaagi si netizens nga natandog sa iya sitwasyon. Nag-amot-amot sila sa tig 5 ka pesos. Tubtub nga nakahatag sa kwarta para mapuirahan siya. Wala pa man makabalik sa trabaho, nakagwa na siya sa ospital. Kag nagapaayo na ang iya naman istorya sa Sunday sa Baganihan. Balik sa rin siya sa mga lugar nga nagpopular tungod sa pandemic, na-appreciate ang mga lugar nga sa palibot, especially this one sa Silay City. Yes, actually, may kapila kami na nagbalik-balik. Namin kasi katuan sa pamilya. Kaglapit lang, hindi ka naman palayo-layo. Ano ito natabo sa delivery rider? Yan, paano siya Na hit and run, pero sa bulig ni sa mga netizen, kag mismo sa mga kaupod yung food rider na operahan kag karon nagaamat-amat na siya, recuperate kag ang maayo pa min kay bisan hindi siya makatrabaho, may magamit siyang kwarta sa bulig sa mga tao? Yes. Bay pa magdamo pag mga nagabulig sa iya. Kaaga mo ito mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo palibot. Pero dapat balanse kay eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfino. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!